Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Talisay City, ginakayo nga dalan bangod sang nag-abab nga duta, ang liwatan naman sa karon nga nag-usmod bangod sa wala untat nga pag-ulan. Pati water supply sa mga lugar apektado. Yaring report. Nagagamay ang ginaubra nga dalan sa may sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Ini man ang karsada nga hindi malabyan sadto bangod sa pagkatipag sang duta. Ginpanubuan ang karsada para may malabyan lang ang mga salakyan, pero bangod sa wala untat nga pag-ulan sa sunod sang 3 na kaadlaw, nag-amat-amat na naman liwat usmod ang duta. Di ka padayon sa gihapon ang construction diri sa may sitio Tambara. Sa karon ang dalan sa tuan ang ginabab sa duta, ginpanubuan para hindi agud to nga mabutangan sa pika-pika sa idalom kag mauntat ang amat-amat nga pag-abab sang duta dito sa idalom. Sunod sa mga residente, kahapon malapad pa ang ini nga bahin sa kalagyan, pero subong nagagamay. May makita na nga mga crack sa dalan kag amat-amat nga nagakaab-ab ang duta. Gindivert na lang nila ang tubig para hindi magsigi usbod ang duta. Kapon hindi pa muli mo. Hindi, hasta pa na daw mo. Hasta pa di kapon nyo. Hasta to. Lapad pa siya. Lapad. Nagamay nga nagagamay. Sabon naggamay naman ano. Pick up lang naman makaigo. Halo, hindi ko baan ka na niya. Kung magsigi pa, magamay pa gid ni. Kamay pagid ni. Oo. Ang ginakakulbaan nila kay kung hindi malabyan ang dalan sang salakyan, apektadong ilang nga palangabuhian, kalabanan, nagabulante sang kawayan, butong kag iban pa nga mga produkto. Kung maguba ang karsada, mano-mano ang pagpapanaog sa mga produkto gikan sa kabukiran. Kaya amon din mga buhay amo na pamulante. Gubulante ka mo? Oo. Ibudlay kay ang salakyan namon diri naman asta ko to naman halin namon to sa babaw pagkadto naman di. Ano kinabulante na gani? Mga lubi, Tayo mga produkto matumano lang ako. mano lang na kung sa karga sa singgol diyo. Si Catherine Loredo, ginakulbaan kay ang likod sa iyang balay ang ginlihapan sang duta para may maagyan ang backhoe. Kada magkusog ang ulan, hindi siya makatulog kay basi hinari na lang nga marusdak ang iyang balay. Ay, hindi ka gid bala katulog kay sang ulan bala nga ano, sige-sige gid ya. Puso? Mulda, mulda ulan. Wala man na yung kapagpapatsagan duta ka tayo. Oh, wala man, ay man. Ginagawa-gawa mo lang na, natalantaw lang. Na kon lang kay basi bala gulpi lang bala maano ho, kay siyempre sige nga ulan, kahumok din ang duta. Kahapon, nawadaan sa tubig ang pila ka mga pamalay. Ini matapos nga marusdak ang alagyan sa tubig sang irigasyon sang niya. Ang mga tubo nga ginaagyan sa tubig nautod, gani nagbiduligay ang mga residente nga makaayo ini para may supply lang sa tubig sa lugar. May backhoe pa nga nagapabilin sa area, may mga materyales. Pero ang ini pala nga pika-pika ang nahuman kag subong naabta na naman sa tig-ululan. Ang ginakakulbaan nila nga kung magsigi-sige bubu ang ulan, base sa Sabado, hindi na naman liwat malabyan sang salakyan ang ilang nga karsada.